1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa manakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo si tag sa Kamaradyo. Kag syempre pa sa mga malabutan sa aton si pagwaragwag no sa 630 mga kabombo. Hello, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa mga hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Siyempre, para man ang aton siniiya nga local website, ang aton si local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag subong man sa aton sini nga cellphone, pwede ka mo dira kapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa aton sini nga Bombo mobile app. And of course, sa aton sini iya nga Facebook Live. Hello sa mga watchers naton, sa mga viewers naton dira sa Facebook Live. Good afternoon. Kag syempre pa sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa aton sini pang Huwebes nga edisyon sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Petsa 20 na kita no sa bulan sang Oktubre tuig 2026. Tuig 2022. Pila na lamang kaadlaw mga kabombo kag Christmas na. Mayara kita sang 66 dias, 66 days to go before Christmas. Subong adlaw October 20, 2022. Kung isipon ta, 66 kadlaw na gidman lamang, no? Anabilin, kag Pasko na. Sa aton si pagsugod sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang, yari anay ang aton sininga pambukas nga bahanon na para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang inyo siniiya nga paborito nga mga ambahanon, produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo nga aton si Kogalingon, kapailisin di sa pagkompose mga original beautiful songs. Ang aton sining Bombo Music Festival nga ambahanon, mga kabombo, produkto sang Bombo Music Festival 2016. Ang ambahanon nga gin-compose kag gin-interpretar no ni Mr. Dante Beriong. Aton siniiya nga ambahanon ginatiguluhan kabuhi isang kabuhi ko
mga kabombo aton lang tawon sa Facebook Live, YouTube channel, and of course sa aton sining pagpamati sining matahom ng bahanon kabuhi sang kabuhi ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapogdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapogdoy. And from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating tagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Nga kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugta. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Amoy adto mga kabombong aton sinipambukas nga bahanon kabuhi sang kabuhi ko, no? Isa ka ang bahanon nga iligay nun mga kabombo, no? Para gid sa aton siniiya nga mga kapwa Ilonggo, no? Sa aton siniiya nga mga kasimanwa, no? Ang kabuhi sang kabuhi ko. Ang iyatong backup singer, bata niya to nga lalaki, no?
Kag si Mr. Dante Periong, amo man ini siya ang amay no sa aton siniyang grand champion ang Unlimited no mga kabombo nga si Danet May Kaimo ang nag-compose kag nag-ambaman no. Ang ila sini pamilya ang Periong family from Antique no. Ano gidya family of music no mga music lovers gid kag nami gini sila yung mga kabombo yung compose kag magkanta no amo ni abilidad nga ginatawag wala naton nga ti duna niya sa aton God given talent mga kabombo sa aton sini nga mga dear listeners sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kung mayara man kamo dira sa abilidad. Why not, no? Si Miss Just gani gaulo amba man na hindi man kita abi singer, no? Kaga hindi man kita manami magkanta o galing kay hilig la naton kag huyog naton mga kabombo. Di kundi ako ya waay gid ko ya nahuya ya magkulo kanta man diri ilo ang kabuhi ko. So kung mayara kamo sa abilidad kaangay sini mga kabombo pwede nyo gid, no? Ipaambit. Compose na kamuda nga daan para sa aton si mga dear listeners, para sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki. No, compose na kamuda nga daan, agod nga kon magbalik ng aton siniya nga kaugalingon nga nga Bombo Music Festival kaugalingon na paindis-indi sa pag-compose mga original beautiful songs. Kundi preparado na kamo mga kabombo, no? Okay na kita dira. O sige. Yari anay ho magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom ka importante gid ini. Bombo Anthony no na pila kita ka mga panumdom. Magabalik aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa, mga kabombo, no? Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz para lamang sa inyo. Sa sining hapon mayara naman kita sang isa ka espesyal nga kasaysayan nga gapaambit namon sa inyo mga kabombo, no? Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang kag sa nasiling ko na gani pwede gi kamoya kapaambit, no? Sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. Inyo lamang ina nga ipadala pinaagi sa aton sini nga email address. Aton sini email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa liwat ng aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man isulat, no, pinaagi sa aton siniiyang pagpadala kung layo gid man kamo, no. Pwede gid kamo kapaambit pinaagi sa pagsulat. Ipadala ninyo sa aton si post office i-address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kaangay kahapon, no, may isa naman kita yung aging cater diri, ang yan sini nga true to life story, no, nga isa ka OFW mga kabombo, no, isa ka overseas Filipino worker nga taga diri, no, sa aton sa may Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Masubo-subo ato mga kabombong aton siniiya nga gin-cater nga true to life story. Bangon sa sulod sang 27 anyos, wala sila nakakit-anay, no, sang iya siniiya nga iloy mga kabombo, no. Ang aton sini nga hatagan sang kaygaynan nga magkapaambit sa iya sini kasaysayan kag subuman ang iya sini nga panuwagan gid, no, pinakapanuwagan niya gid ni Angie, no, kung si Angeline Mahinay, 27 years old, sang Mansilingan, Bacolod City. No, sang nakaligad nga adlaw, mga kabombo, sa Martes, nag-birthday ni siya mo. Every birthday niya, pinaka-wish niya ni mga kabombo, abin nyo kung ano, ang iya sini nga makitaan, iya sini iya nga iloy, no? Ang iya sini nga iloy nga si Ma'am Arlene Merafuentes Mahinay. Kay masakit-sakit aya siniiya nga kasaysayan mga kabombo, no. Ang kahapon bala Bombo Anthony mayara kita dira sang ni Angie, no, Angie Miraflores, kay para ipakita naton sa liwat yesterday, no, nga dira sa aton si folder ang iya sini nga iloy, no, kay liwat naton nga ipanawagan, no. Ginapakita niya iya sini nga iloy sa sulod na sa 27 anyos. Masakit-sakit ini mga kabombo nga istorya ato nabatian kahapon, no, liwaton ko lang kay agod nga kung sino man bala ang nakakita siya sini iloy ahay gamay pa siya ya, no, bagong bunag siya gin bayaan na siya sa iya sini nga mga ginikanan siya sini nga iloy kag sumuman siya sini nga amay ginbilin siya sa iya sini nga lola ang panuwag niya mama kay amo nagaserve bilang iya ini iloy kaga amay at the same time sang ginbilin siya nga lapsag pa lamang siya mga kabombo. Ang yan siniiya nga lola, no, si mama niya Lina nga panuwag niya, amo iya ang nagbatiti kag amo iya ang nagpadako abi sa iya mga kabombo, no. Masakit-sakit ini bangod kay ti ang iya sini nga lola sang nagapaidaron siya sang
9 years old bala mga kabombo, no, ahay, na anuman nagkabalatian sa mata. Kag bangod sini ang iya sini nga eyesight amat-amat nga nadula. Bot silingon, siyam katuig pa lamang si Inday Angie, no? Si Inday Angie nga isa ka OFW nagatrabaho karon dito sa may Pungsod, Kuwait, mga kabombo. Ahay, ang nabulag ay sini nga lola. Di nabatian naton kahapon nga samtang nagilibion gahambal siya nga Miss Jazz amo to nga panahon gusto ko na iya gani iya nga utason na akon sini kabuhi kay nga ang iya sini iya nga ang ila sini balay dira sa may barangay Mansilingan mga kabombo ang sa likod may suba di sa amo to nga panahon sang grabe gid iya sini nga problema kay ginbayaan na siya sa iya sini maginikanan gamay pa siya ang lola niya nagkabalatian sa mata ti nabulag di siya lima ano na lang kusiniman tani kun ano ni kita naton sa aton si Facebook Live no amo na siyang ginakasal ang iya sini nga Iloy no nga si ang iya sini nga Iloy amo ining ginapangita niya mga kabombo no sa aton sini nga mga pinalangga kamatag palamati sa aton si Masuki amo ining ginapangita kahapon no sa aton sini iya nga tagpaambit sa iya sini kasaysayan nga si Angeline no si Angie Mahinay isang barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang iya sini nga Iloy makita no sa Facebook Live no amo ni ang nagaisahan nun lang gid nga iya sini nga picture nga ginadala-dala no sangging kasal niya yung maginikanan no ti sining ko Inday Angie nga ang may emoticon ini nga nagayambi liya Miss Jazz ako man na nagbutang kay galain gid ang buot ko sa akon sini nga amay kag ginbayaan siya mo, no? Ginbayaan siya, lapsag pa lamang siya. Tiya mo na ang rason ko nga gusto niya, no? Ining gwapa nga ni amo ni Inday Angie. Gusto niya nga magpangimatay na kuntani. Pinagi sa paglumpat sa suba sa ilalikod balay. No? Mahay lang kay nakamarasmas man si Inday Angie, no? So, sa gyapo na aton si pagpanuwagan bala mga kabombo, no? Sa iya sini nga Iloy, si Ma'am Arlene Merafuentes Mahinay, dira sa aton si Facebook Live, amo na siyang ginakasal. Na amo na siya mga kabombo. The only picture nga ginakulo kaptan ginadala-dala ni Inday Angie. Bisan dito siya subong sa may Kuwait nga nagatrabaho no sa sulod sang balay kasambahay, dala-dala niya ni ang picture niya. No, ang picture siya sini nga Iloy nga ginakasal upod siya siniman nga amay mga kabombo, pero hindi makita ang itsura sang amay kay gibutangan niya nga dako-dako nga emoticon nga nagayambi bot silingon nagahibi kay amo na nga gamay pa siya yagin abandonar na siya no unfortunately nakita niya man tuloy ya sini nga amay may communication sila ya as sa subong pero may bag-o naman to nga pamilya kag kanya-kanya naman lang sila subong aya lang gid gusto kay wala iya ginakita iya sining Iloy mga kabombo no so sa liwat aton ginapanawagan ang iya sining Iloy nga si Ma'am Arlene Merafuentes Mahinay no Ma'am Arlene Merafuentes Mahinay kun diin ka man subong no palihog balik ki man imo sining bata no ilabi na gid ang imo sining Iloy nga ginbayaan mo man diri nga ang Iloy mo no isa na kabulag ahay ara subong sa Home for the Blind diri man sa Bacolod ginbili na lang kay ti amo na iya sini nga sitwasyon ang imo sini nga bata nga si Angie o si Angeline ato subong sa may Kuwait trabaho kay gusto niya nga matagan sang maayo nga pagpangabuhi ang imo sini nga Iloy no sa kay ma'am na Arlene Merafuentes Mahinay, kung nagapamati man ikaw, no? Kag gusto sa imo bata nga si Angie, nga mapabulong ang imo sini nga Iloy, kay basi matagan pang tsansa nga makakita ini sa liwat, no? Grabe nga pagbaka-baka. Kay sunod pa kay Angie kahapon, siling niya, Miss Jazz, I'm so proud of my lola. Nga bisan ko no nga hindi na siya kakita, pero nagatrabaho pa sa isa kakalanan para lamang nga maihatag man sa kay Inday Angie nga makatapos siya nga pag-eskwela bisan hasta lang sa high school no gusto man ni Angie nga makatapos sa iya pag-eskwela until college galing alang-alang na gid gapasalamat man si Inday Angie sa iya nga angel in the vicinity
iya mismo nga ang iya mismo nga maninay no sa bunyag no si Maninay Diday ngayara man da subong asa subong dira sa may barangay Mansilingan, Bacolod City no. Sa liwat no atong ginapanawagan ang iloy ni Angie nga si Arlene Mirafuentes Mahinay kag kung sino man ang nakakilala sa iya kay hindi lamang kita diri makitaan diri sa aton sining area of responsibility di lamang diri kundi sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan no sa mga may ano dira ha sa mga may kilala o kung nakakilala o kung nakibalo angot sa kung sa diin ang ining iloy nga ginapangita no nga si Arlene Mirafuentes Mahinay palihog lang magpakig-angot lamang diri sa Bombo Radyo mga kabombo no kaga pwede man kamo magpakig-angot sa kay sa kay Angeline ang iya sini nga Facebook no nga ngalan si Ann space G no so Ann G no AN space GIE pwede man kamo dira nga makapakig-angot sa iya no kung sino man ang nakakilala kung si Mira si Arlene Mirafuentes Mahinay mismo no ikaw nga iloy pwede ka gid kapakig-angot sa Facebook ni sa imo si bata nga si Angie ang ngalan siya sa Facebook Ann space G no Ann G GIE sa G o kung pwede man kamo katawag sa iya no sa kung sino man ang may kilala dira karon parte sa iloy ni Angie nga si Arlene Mirafuentes Mahinay no pwede gid kamo dira kapadala or kapakig-angot sa iya siya sining cell number 0932288955 again 0932288955 okay pwede ka mo dira makapadala sa o maka-contact sa kay Angie kasi iya siniman nga Facebook page mga kabombo. Philippine Standard Time mga 5 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Abi ninyo mga kabombo subong nga adlaw tuman gid ka importante no amo ning rason kung nga ang aton mismo nga presidente ang nagpadulong dito sa may Leyte, mga kabombo, no? Mismong aton sini nga presidente nga si Bongbong Marcos ang nag-attend, no? Nagtambong sa sining importante nga hitabo, no? Sa maragta sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga kahapon lamang today in history, ang aton sini iya nga kasaysayan angot ini mga kabombo, no? Ang kahapon lamang history, pero true to life story man ini, no? Amo ini ang kahapon lamang sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. Kay subong nga adlaw mga kabombo, ginadumdum ang ika-78 katuig nga pagkahitabo sini maragtason bala nga paglanding sa Leyte sa isa ka beach, no, sa ginatawag sa ito nga Red Beach dito sa may Palo, Leyte, mga kabombo, no. Nagdungka sa among kadagatan ang ginakabig nga famous nga general sa ito, mga kabombo, ang isa ka American 5-star general kag field marshal sadto sang pungsod Pilipinas sa aton sa Philippine Army nga si General MacArthur, no, si General Douglas MacArthur. Subong nga adlaw 78th anniversary sang amo nga famous nga Leyte landing. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw Oktubre 20 sa tuig 1944, mga 78 katuig na ang nakaligan. Aton panumbalikan sa makadali ang ining aton si tinipik sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas, no, diri sa aton kahapon lamang Today in History segment. Sa aton sining Philippine history. That was 78 years ago sang ang kilala nga American 5-star
General kag Field Marshal sang Philippine Army Douglas MacArthur ang nagdungka sa Red Beach dito sa may Palo, Leyte. Agud bawion ang Pilipinas gikan sa pagsakop sa mga dumuluong Hapon. Sa iya sining pagdungka, upod niya ang iya sining mga tinawo man no, ang iya sining mga staff. Kag kaupod man niya diri, no, sa amo nga pagdungka, ang nagapungko sa ato nga presidente sa atong pungsod nga si President Sergio Osmeña. Mga kabombo, ining pagbalik ni General Douglas MacArthur diri sa Pilipinas, nanging kabahin ini, no, sa pagtuman sa iya sininangin promisa sadto nga magabalik gid. Amo ni bilang famous bala nga dinala ni Douglas MacArthur, no, nga I shall return. Amo ning famous niya nga halambalanon nga sa subong ti naga-alingaw-ngaw, no, sa aton siniiya nga panghuna-una kag tagipusoon. Labi na gid sa mga nakahingabot, no, sa sining natabo nga World War II nga ang ining halambalanon nga I shall return. Ti sa aton niya nga mga bagong henerasyon kag wala to yan nakahingabot. Ti nakatatak ni sa aton sini panghuna-una ang tagipusoon ang mga dinalan nga I shall return. Bawon kay ti nanging kabahin ini sa aton sini nga history, no? So amo ni ang promisa sadto ni General Douglas MacArthur nga magbalik gid. Kag ginhambal niya gid nga I shall return. Ini matapos nga nagpalagyo ini siya, no, gikan sa Corregidor padulong sa pungsod Australia that time sa tong March 11 of 1942, no, sa pagmando man sa nagapungko sadto nga US President nga si Franklin Delano Roosevelt. Ang ining mga ngalan ni sa aton si maragtas na aton si pungsod Pilipinas sa bugos ng kalibutan, President Franklin Delano Roosevelt kag General Douglas MacArthur, no, nagaring ini sa aton si panghuna-una kay nanging kabahin ini sa aton sini nga history, no, diri sa Pilipinas. Bantugon ini sila nga mga nga mga figures, no, gikan sa Amerika, no, sadtong natabo ay kaduhang inaway pangkalibutanon mga kabombo. So ginsugo si General Douglas MacArthur sa tong time nga ara siya sa Corregidor. Kay ti sa nasiling na naton si General Douglas MacArthur, amo ini siya ang American 5-star general kag Field Marshal sang Philippine Army that time, no? Isa siya ka Field Marshal sang Philippine Army that time si General Douglas MacArthur. So amo ning rason ko nga angasang nag-ibwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon pakadto siya, no, saripot-pot siya na sa pungsod Australia sa tong March 11, 1942 base man sa mando, no, sa nagapungko sadto nga presidente sa Estados Unidos si President Franklin Delano Roosevelt. Agud nga makalikaw man kag makalikaw nga madakpan, no, kag makibon ini diri sila ang pwersa niya sang mga Hapon sadto, no, sa Japanese Imperial Army sa itong nag-ibwal ang Battle of Corregidor sa ito ikaduhang inaway pangkalibutanon mga kabombo. So sa July 4, 1945, ginproklamar ni mismo ni General Douglas MacArthur ang liberation na o kung pagkahilway na sang bugos ng Pilipinas gikan sa Japanese invasion. Well, ang ining maragtason subong nga adlaw nga Leyte Landing. Labi na gid sa Red Beach no, dito sa Leyte sa tong October 20 of the same day today sang 1944 ang nanging kabahin sadto sa nag-ibwal nga Battle of Leyte o kun labanan sa Leyte o kun gubat ha Leyte, o nga nagsugod sa to October 17. Ining Battle of Leyte yan nagsugod iniya sang October 17 pa, no? October 17 tub nga nagduga ini sang December 26, 1944. So nagsugod sa October 17, 1944 pagka October 20, no, nagbalik diri, nagdungka diri si General Douglas MacArthur bangod sa iya sini promisa nga he shall return, no? I shall return.
battle sa bahin sang Leyte, Battle of Leyte mga kabombo, ay nagsugod sa to October 17, 1944, tubtob natapos sini sa December 26, 1944. Ang nag-ibwal nga pag-ilinaway diri sa tunga sang sa mga belligerents nga Estados Unidos kag ang mga kalyado sini. Ang mga allies that time sa Estados Unidos sa pagpamuno ni General Douglas MacArthur, amo mismo ang aton si pungsod Pilipinas, ang Commonwealth of the Philippines. Pero sa piyak kabahin saging kontra sang mga Amerikanhon nga mga soldado kag sang aton siniiya nga pungsod Pilipinas labi na gid sa tong panahon sang Commonwealth of the Philippines. Isa pagikalyado sini nga amo ang pungsod Australia, nagpakig pamatok ini sila sa nga kita diri ginsakop man kita diri sang pungsod Japan. Amo ining axis ang pungsod Japan kag may nag-upod pa ya sa pungsod Japan amo ining Second Philippine Republic mga kabombo. Ining Second Philippine Republic kun ang Republic of the Philippines, also known as the Japanese sponsored Philippine Republic, amo ini sadto ang gitawag nga Japanese puppet state nga gintukod sa to October 14, 1943. Adtong Japanese occupation diri sa aton si pungsod Pilipinas kun diri sa isla. So, it's between the United States of America kang kaalyado sini nga aton pungsod Pilipinas kun ang Commonwealth of the Philippines kang ang pungsod Australia against the axis nga amo ang pungsod Japan kag ang Second Philippine Republic man mga kabombo. Okay, syempre Japanese puppet, may grupo man niya nga nagbulig sadto sa natabo ang Battle of Leyte mga kabombo, may nagbulig man nga gikan diri mismo sa aton si pungsod Pilipinas. Pero syempre ang nagdaog diri ang aton siniya ang Allied victory mga kabombo, So ang subong adlaw ang maragtason nga Leyte Landing bilang parte ini sang Pacific Theater sa tong World War II mga kabombo. Kag bilang parte ini sang Battle of Leyte sa Pacific Campaign sa tong natabo ay kaduhang inaway pangkalibutanon, amo ini ang amphibious invasion sang aton si isla sang Leyte diri sa Pilipinas, pinaagi sa American forces kag Filipino guerrillas sa idalom sang overall command sa naton ni General Douglas MacArthur nga nagpakig-away batok sa Imperial Japanese Army sa pagpamuno naman sadto ni Tomoyuki Yamashita. Dumano ni ang Yamashita, ang bulawan ni Yamashita. Ang operasyon sadto amo ning natabo bala ang operasyon ginhatagan sang code name Operation or code name King 2. Kag ini ang gilusar sa tong Philippine Campaign of 1944 to 1945. Agud nga i-recapture kag i-liberate ang bugos nga Pilipinas, ang archipelago sa aton si pungsod, kag agud nga tapuson ang malapit 3 ka tuig nga Japanese occupation sa aton sini nga pungsod. So nangikabahin sang Battle of Leyte nga natabo sa to October 17, 1944 to December 26, 1944, ang karon nga ginadumdum nga 78th landing ni General Douglas MacArthur nga natabo sa to October 20 of 1944. Di may dako karon nga selebrasyon dito iya sa kabugusan nga Leyte mga kabombo sa isla sang Leyte. Sa karon ang Leyte amo na ni ang ikawalo nga largest and 6th most populous island sa aton pungsod Pilipinas, Grabe gali ang total population sa Leyte, 2,500,000
626,970 as of 2020 ni nga census ha. I-add pa na diri naton ang 2021 kag sa subong abing nagapadaan nga 2022. Lapit na sa 2.7 million ang populasyon dira sa Leyte. Sa isla sang Leyte, sa Visayas, group of islands diri sa aton pungsod, Pilipinas. So sa subong, amo nang aton sing ginadumdum diri kabahin sang kahapon lamang, no? Sa aton siniya nga pungsod Pilipinas kag sa kabugusan nga kalibutan, no? Worldwide mga kabombo kay ti kabahin ini sang ikaduhang inaway pang kalibutan. Ang famous nga Leyte Landing ni General Douglas MacArthur kay sini nga tropa ag ang iya sini famous nga halambalanon sa Ingles nga pulong I shall return. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya naman kita anan sa pila naton ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa In Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sini nga mga dear listeners, so, sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Sa aton si Masuki, ang aton sini nga pangagda sa inyo nga magpadalaman sang inyo siniyang kasaysayan, no? I-email nyo lang, pwede nyo gid nga i-email sa aton siniyang email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo, no? Pwede gid kamo dira iya makapadala sa inyo siniyang mga kasaysayan. Aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Pwede ka mo da kapadala sa inyo si mga kasaysayan agud nga mas dali, no? Mas dali ang aton siniyang pagpadala, no? Pinaagi lamang sa aton siniyang email address. By the way, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palati sa aton si Masuki, no? Sa ginhambal na bala naton nga 58th anniversary sang sining maragtason nga Leyte Landing. No, may ara da subong nga ti dangi kabahin man sang aton sini nga tourist attraction, mga kabombo, no? Ang ining MacArthur Leyte Landing Memorial National Park, no? Kay may nagpamangkot diri Miss Jazz, amo na siya ang ginkadtuan namon kag nag-selfie kami upod sa ila ni General MacArthur. Ipakita niya yapang siling nga picture upod sa kay General MacArthur sa paglanding nila. Yasin ko amo na siya, no? Ang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park, no? Amo man na siyang ginatawag man nga Leyte Landing Memorial Park and MacArthur Park. Sa sinadira nga area, no, the same area, point of area, dra ginada naglanding, no? Si General Douglas MacArthur kay sining mga staff mga 78 years ago na, mga kabombo, no? Ang ining MacArthur Leyte Landing Memorial National Park, mga kabombo, protected ini siya. Isa ka protected area, no? Aton si Pungsod Pilipinas nga ti sinasilin na naton gina-commemorate ang historic maragtason nga landing sa pagdungka ni General Douglas MacArthur sa Leyte Gulf, no? Bilang panugod sa to sang kampanya agud nga i-recapture kag i-liberate
aton si pungsod Pilipinas gikan sa makamot sang mga Hapon no sa bahin sa Japanese occupation sa October 20, 1944 mga kabombo. Kagti ang ini nga event ni amo ining ginasuguran gid no sang largest naval battle of World War II mga kabombo. Makita na naton na Bombo Anthony arab lang si MacArthur bala pangitaada bala si MacArthur nga ang iya iyang ano lang ya Memorial National Park ni no daw mga ribulto bala nila may ara kita dira nga daw mga ribulto nila si General Douglas MacArthur ara man nada sa kilid niya mo no si Presidente Sergio Osmeña no nag-upod man na dira sa ila si pagdungka mga 78 years ago no the same day today, October 20 of 1944. Para ni sa aton sininga mga pinalangga ang matag palamati sa aton si Suki FYI. No ining pwede kita diri sa nasiling ko na gali pwede kita diri maka lagaw-lagaw no lang tawon nato ni inang maragtason nga lugar nga na kag ginbutangan gitukuran sang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park. Nakita nyo da ang mga ribulto no ni MacArthur nga daw kaangay bala nga ti nagalakat man siya no dira sa mismo sa may kadagatan no dira sa tubig abi no na amo na may mga ribulto na dira kay nagpadala diri ang isa ka naton ka tagpalamati niya Miss Jazz Ariho may picture ko upod sa kay General Douglas MacArthur. Upod niya tuod ining ribulto lang. Ti kay ang ining ribulto no magintukod ina dira matuod no nga ribulto ni MacArthur kang iya sini nga mga men makabombo upod na sa kay President Sergio sa aton sini iya nga presidente sang una no ang nagpungko bali mga kabombo no nga si President Sergio Osmeña sa iya sini iya nga wala no ara sa iya sini nga wala upod niya ni dira ang pagdungka no ni General Douglas MacArthur 78 years ago, mga kabombo. Kisa na siling kunagani, wag maging dayuhan sa sariling bayan. No, kadtuan ni naton ining ining ginhambal sa aton si e-texter. Asa tutod lang akon ini siya nga hinablos nga nagpakudak, no? Nagpa-picture, nagpa-selfie upo dira sa ribulto ni General Douglas MacArthur, mga kabombo. No? Ang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park nga ang location ara dira sa may Palo, Leyte. No? Ang Palo, amo na siya ang munisipalidad no? Dira sa may probinsya sang Leyte, mga kabombo. Dira na da, makitaan mismo of the same place. No? Ang nasambit iyang Memorial National Park. No, do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do 8 ni siya ka mga upodri, no? Ang mga soldado ni General Douglas MacArthur. Kalakip na abi siya, mga kabombo. For your information, ang ining MacArthur Leyte Landing Memorial National Park, no? Gintukod ini sa tong July 12, 1977. Kag ang nagaano ini ang naga-maintenar kag yara ini sa idalom sang governing body sa Department of Environment and Natural Resources so kon DENR, mga kabombo. Ining mga statues no ining mga estatwa, mga kabombo ni General Douglas MacArthur no bilang kabahin no sang maragtason nga Leyte Landing sa tong October 20, 1944 no 78 years ago, mga kabombo. Ay by the way no sa ang ining site sang MacArthur Landing, mga kabombo, no? Ngayara ini sa 6.78 hectares sa coastal plain sa may barangay Kandahog, mga 5 kilometros pasur nga bahin sang provincial capital sang Leyte nga Tacloban. Sadto ang ini nga site no kung sa diin na tukod subong
ang Memorial Park, no? Ang mga estatwa diri ni General Douglas MacArthur and his men. Kadto gali ginaano ini, gintawag ini nga Imelda Park after sa anay First Lady Imelda Marcos nga naghalin man sa Leyte Province, mga kabombo. So ang parke sa sining ni MacArthur, ang focal point, no, ara ang 7 ka mga double life-size bronze statues. 7 ini tanan. Dala na diri si General Douglas MacArthur sa tunga. O ang ining nga parke ni nga may 7 ka mga estatwa, ang iya sini kataason niya kaangay gid sa tawo, no, do kaangay gid bala nga nagdungka man diri iya si General Douglas MacArthur, pero nahuman ini sa bronze, no, ining mga bronze statues sa shallow man-made pool depicting MacArthur. Ang iya sining entourage sa itong historic nga A Day Landing. Naging capture sa iconic photo, abin nyo sinuning nag-picture ni, no? Kung nga angati may ara kita subong sa mga photos, no, sa pag-celebrate sa 78th anniversary subong adlaw sang Leyte Landing. Ang nagkuha sini amo si Gaetano Falles, mga kabombo. Isa man inik siya ka general, no, nangin General Douglas MacArthur's personal photographer. Amo ni siya ang personal photographer ni General Douglas MacArthur kasi Gaetano Falles. Amo ni siya nagkuha, no, sa maragtason iconic photo ang pagdungka ni General Douglas MacArthur and his men 78 years ago. That time gin-exile ini sila upod sa kay President Sergio Osmeña. Amo ni ang rason kung nga ang nakaupo diri, no, sa sining pagdungka si Presidente Sergio Osmeña kay gin-exile ini sila dito, no, sa may Australia, mga kabombo, no. Upod man sa kay Lieutenant General Richard Sutherland, Brigadier General Carlos P. Romulo, no, ang aton siniiya nga nangin Filipino diplomat, statesman, soldier, journalist kag author nga si Carlos Peña Romulo. Amo na sila ginupod na to sila pag-exile ina dito sila upod sa kay General Douglas MacArthur nagsubong man ni Presidente Sergio Osmeña, no. Sang time nga to antes man sila ang nakabalik diri upod sa kay General Douglas MacArthur, no. Upod Manila si Major General Courtney Whitney, ang upod pagidiri si Sergeant Francisco Salveron, kag ang iban pagit, no, sang pagdungka diri sa may Palo, Leyte, mga kabombo. Ang ining mga estatwa nga 7 kabilog life-size nga mga statues nga bronze, ang sculptor diri amo si Anastasio Caido, no. Amo ini siyang ng sculptor, mga kabombo, naghimo sa mga estatwa nga ni si Filipino sculptor nga si Anastasio Tanchauco Caido, no? Ang iya sini nga style ya sa sculpture, mga kabombo, mga classical realist, no. Sa bahin sang iya sini nga nangin mentor man, no, nangin traditional mentor niya nga si Guillermo Tolentino. Di kung makalabay kita dira, mga kabombo, no, sa sinang aton siniiya nga gina-feature subong ang MacArthur Landing Memorial National Park bilang pagdumduman o kon bilang isa kahandumanan sang maragtason nga pagdungka diri ni General Douglas MacArthur sa tong October 20, 1944. Ipasalamat kita sa aton siniiya nga mga anuman, mga artist man, mga kabombo, no. Kalikip na diri ang sculptor nga si Anastasio Caido. Ang ini nga estatwa nagamarka sang spot kung sa diin si MacArthur ang nag-fulfill sa iya sini nga promisa sa aton, mga kabombo, nga magabalik siya.
ang famous nga I Shall Return sa Red Beach sa code name nga gin-assign sa US 6th Army o sa amo ina nga kadagatan humalin sa Maras-Baras padulong sa Palo mga kabombo. Dra na da, no? Gin-designate as one of the landing areas. Sa tubangan sa mga statues nga ni mga kabombo, yara ang duwa ka historical markers in English man. Pag may ara man Filipino. Kundi may mga statwa na da, no? Nagalakad sila as if bala daw nagadungka man sila. Sa tubangan sa mga estatwa nga ni, may duwa ka historical markers. Ang isa ka historical markers ang nakasulat nila in English. Ang isa ka historical marker nakasulat nila Filipino. Naga-explain, nakasulat nila ang signifikante nga hitabo nga gindepict sang amo nga museum. Ang bronze cast sang sining mga nagdungka diri sa atong pungsod 78 years ago, mga kabombo. At least, no, may ara kita sang nahawiran, no, diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang ang maragtason nga Leyte Landing na natabo sa tong October 20 of 1944. Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakaligad sa takna nga las 2 mga kabombo. Antes ako hatag sang akon magbasa kay basi malang-alang kita, no, mga kabombo. May ara ko nga ipakita naman sa inyo kag ipabati, no? Since we are having our Christmas countdown, ang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, iti amuna ka bentaha kag ka espesyal ang pag-abot sang bulan sang Disyembre mo, no? Sabi na gid ang pag-abot sang petsa 25 sang Disyembre nga mo ang Christmas Day, may ara kita mga kabombo nga isa ka pamaskong handog music and at the same time video, no? Di sa aton si palatuntunan kahapon lamang una naton ini nga makitaan ang ining pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Ang ining ambahanon nga mabatian sa sining special video aton siniiyang Christmas Delight diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ginatiguluhan ining ambahanon nga Pasko na. Kag ini ang gin-perform, no, sang sang nami tingog, no, nga Sanday Melvin kag Amabel Castro mga kabombo. Amo ini sila ang nagaamba sang mabatian nga background music o kun ining pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines nga ginatiguluhan Pasko na, no? Christmas time mga kabombo. Anami baya ini I'm sure maano kamo ma LSS kamo sini kay ako gani mga kaina ko lang ninabatian kag nalantaw na LSS ako mga kabombo, no? And without much ado, yari mga kabombo ang aton sining pagpakita sa inyo kag pagpabati. Sa sining ginapabugal gidaton nga katahom, no? It's all about Christmas, no? Kung parte sa Christmas, ara ang paghinatagay sang regalo, no? Ara ang pag get together sang pungso, sang bugos nga pamilya, no? Nagapululi ang aton sining mga himata, no? Nga ara sa iban nga lugar, kaangay sa iban nga pungsod. Makabombo nagapalauli just to be with the family during Christmas. Ano pa gid, no? Mga Christmas symbols, Christmas trees, Christmas lights, Belen, of course. Kaya ang Belen na, amo na siya ang nagadepict sa ginhiwat o natabo ang first Christmas, no? Kag ang pinaka rason, ang pinaka essence ng sining celebration, of course, amo ina ang pagkatawo diri sa kalibutan sa aton sining Ginoo kag manuluwas nga si Jesus. That is why may mga Belen kita, no? Ang Belen na ang senaryo ara sa
balay-balay sang mga sapat, no? Kag sa tunga, yara ang pasungan, no? Kung sa diin si Baby Jesus, no? Ara sa lampin, no? Nabutang dra, ara da siya. Nagadepict sang pagkabunang niya diri sa kalibutan. Ara sa iya siniya kilid, aya siniya nga earthly parents, si Birheng Maria kag si Jose. O si Joseph. Sa palibot yara ang mga karniro, o kag ang mga shepherds, and of course ang nagbisita nga 3 Magi's, mga kabombo, no? Ang 3 wise men nga may dala nga regalo sa kay Jesus Christ. So without much ado, mga kabombo, yari ho ang aton sinipagpabati sa inyo kag pagpakita sa aton siniiya nga pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines, ang musika nga ginatigluhan Pasko na, no? I'm inviting you to watch this and listen very carefully. Kaka-heartwarming gid sang mensahe sini. Yari, mga kabombo, ang Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan ko, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O
na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombong, aton sininga pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Of course, sa pagpamuno sang amon sininga chairman sang Bombo Radio Philippines sang Florete Group of Companies, Dr. Rogelio Florete. From the men and women of Bombo Radio Philippines as early as this, no? Aton sila makaupod from Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya kita sa mga FM and AM stations, mga kabombo. Ang Bombo Radio ka Star FM stations. Aton siniyang abanse, no, nga pagtamyaw sa inyo sang malipayon nga Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Kataho mga kabombo, no? Kagadipic man to kung ano gid ang Pasko. May ara dayati, syempre, pila ka adlaw sa December 16, magasugod man ang aginaldo, mga kabombo, no? Ang Misa de Gallo, may mga puto bongbong, no? Ara dang ang puto, bingka, ginasang senaryo sa ginatuwag ba nga Christmas season, no? Sa nasiling ko ng pamilya, kag ang mga abyan, pag ginatagay sang regalo, kanami gidya sa espiritu sang Pasko, mga kabombo, no? Sige, amo to ang amon siniyang pamaskong handog, no, para gid sa inyo tanan-tanan, mga kabombo. Ato na siya nga i-play diri everyday until December 25, mga kabombo. Kaya tahumbaya sang sang ambahanon, no? Pasko na or Christmas time nga perform, no, nanday Melvin and Amabel Castro, mga kabombo. Atong duwa bala ka ang nag-duet, no, ang laki kag babayi. Katahom sa ila sining tingog Melvin and Amabel Castro, mga kabombo. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yarin kita sa aton sining pinaka-menu sa aton sining palatuntunan ang inyo siniiyang mga kasaysayan. By the way, sa sining hapon, ang aton sining letter sender, no, nagapakilala lamang sa kay Roda. Si Roda is 46 years old, sang Sagay City, Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Roda, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Roda. I'm 46 years old. Ari kami diri, Miss Jazz, tumandok gid kami sang syudad sang Sagay.
Sa pagpamati ko sa imo kung kaisa hindi ako makalantaw sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Ang akon siniya Miss Jazz nga pinaka-partner gid ang radyo. Malipatan ko lang ang cellphone ko nga ti dra man ako nagalantaw sang imo sini nga programa sa Facebook kundi ganit sa YouTube. Malipatan ko lang nga akon sini nga cellphone hindi lang ang radyo ko sa balay. Kaya nga amo inang akon sini nga partner sa akon sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sang buhi pa tong akon sini iya nga lola kalakip ng akon sini nga mga ginikanan. Miss Jazz, ang akon si kasaysayan. By the way, tawag lamang ako sa kay Roda. Nagapanuigon sang 46 anyos. Yari kami diri sa Sagay upod sa akon sini nga bana. Nagsubuman sa amon si duha ka mga kabataan. Miss Jazz, sa akon sini iya nga igapaambit sa imo angot ini sa amo relasyon sang akon sini nga bana. Di ko lang pag-ihambal ang ngalan sa akon sini nga bana. Pero Miss Jazz, humalin nga nagpakasal ako ini sa iya. Wala gid kami problema sa nag-upod kami. May nasugataan lang kami ni nga problema sang time nga ginahikot na namon amon si mga ang amon sini nga pagpakasal. Ang mga hilikoton bala kung paano ikaw mapaidalom sa ginatawag nga sacred nga nga pagpakasal as union sang duha ka tinuga nga nagapalanggaanay. Malan mo Miss Jazz, lain-lain ang amon sini iya nga reliyon sa akon sini nga bana. Pero nag-isa kami Miss Jazz kay isa man lang amon sini iya nga nga ginatuhuan. Why man ni problema sa amon? Ang nagka-problema lang amon sini nga tagsa ka pamilya kay ti lain ang ilan sini iya nga reliyon sang pamilya sang bana ko kang iya pamilya. Ki ako lain man ako kang akon sini pamilya. So, dira lang mismo, Miss Jazz, nagka-problema kami. O, apang, sa uli, sang nag-upod kami, why man kami, Miss Jazz, problema sang bana ko, hasta nga nakaangkon kami, abi, sang duha ka mga kabataan. Sa edad ko karon Miss Jazz, 46 anyos, kambal ko nga ti sa 45 years namong na pag-upod sang, o kung sa amon siniiya nga pag-upod sang bana ko for how many years? Sa nagligan nga tuig sang nagapanuigon ako sang 45 anyos. Dito lang ko Miss Jazz nakasugata sang masiling ko nga problema gid nga dako. Ining time bala Miss Jazz nga ang akon siniiya nga bana, no? Labi na gid sa nagligan nga tuig, pero kapasalamat ako kay wala man gipabayan sa Dios ang amon siniiya nga union, amon si pag-asawahay nga mabugras. Amo ini ang panahon Miss Jazz nga ang akon sini nga bana daw na nabulagan kag daw kaangay nga daw nalipatan niya kami nga iya sini nga pamilya. Amo ini ang panahon no kung sa diin nga daw nag-ugta si ko Miss Jazz. Sana siling ko na gani for 46 years of my life. Sa ika-45 ko ni naagyan. Sa nagliga na tuig ang akon siniiya nga pag-ugta sa akon sini nga bana. Sa sulod sa malawig namon nga pag-upod bilang mag-asawa kag duha ng amon si kabataan. Masiling ko Miss Jazz ati wala gid ko yan na ginusol nga amo ini siyang akon sini nga ginpamana. Bangod kay ti wala labot nga gapalanggaanay kami responsable gid ang akon sini nga bana. Kag ini siya Miss Jazz sa prangka nga sugilanon ini siya sang una isa lamang ini siya ka construction worker dito sa Manila kag dito kami nagkilalanay. Isa simple bala namon nga pagpangabuhi nga ti amo na siya construction worker lang siya. Pero Miss Jazz sang nagsaylo na kami diri abi sa may Sagay. Nakapatukod ini siya sang amon sinibalay sa Sagay. Kaya ti lunsay kami Miss Jazz taga-dirigid sa akon sini nga bana.
Kasi nagtukod kami sa amon sini iya nga pamilya, dala naman da nga nakatukod man sang amon si balay akon sini nga bana. Sa malipot nga pulong mas just responsable gid ang akon sini nga bana. Mapinalanggaon sa amon si duha ka mga kabataan. Kag sa akon man mas just. Ugaling kay ti matabo gid man gali iya ang ginatuwag bala nga mga pagtilaw sa pag-upod sang mag-asawa. Kag isa na diri ang kalabanan nga rason amo ni Mas Jazz nga nagka-affair ang akon siniya nga bana sa isa ka babayi. Kag ang malain pa kay ako ang pinakaulihi nga nakaibalo angot sa affair sini sang bana ko sa isa ka babayi. Kay ti isa sobra ko bala Mas Jazz nga nga trust sa iya. Ang siling ko ti hindi niya mahimo sang bana ko ya. Una-una may nabatian naman ako iya abi nga mga hinuring-huring. May nakalabot sa akon si igdulungog nga may ginadate ang bana ko. Pero mas dyan sa sobra ko nga nga trust sa bana ko, wala gid ko nagpati. Tub-tub nga sang ulihi nga ginhambala na ako mismo. Sadto ya ang nagahuluhambalan sa akon ang mga friends ko, kag ang iban pagitisin ko. Base bala kon na hisa lang sila sa amon sini nga pag-asawahay nga ti wala kami problema. Kag base bala na hisa lang sila nga amo niya ka tutok kag ka responsable sang bana ko. Kag hindi man sa pagpabugal mas just maayong amon sini iya nga pagpangabuhi. Noon kay ti kaano gid ka mapisan gini ang akon sini nga bana. Ugaling kay ti isang ulihi, abi mo Miss Jazz, ang nakapanugid na sa akon kay ang una nga mga nabatian ko, wala gid ko yan nagpati. Sa ulihi ang nakapanugid na gid sa akon Miss Jazz, abi mo kung sino. Ang akon mismo nga iloy. Ti ang iloy ko Miss Jazz sa prangka nga sugilano niya, ti seryoso na siya nga klase sang babae kag wala ni siya naga-entra sa amon sini nga pagpakabuhi. Amo lang to sang una daw gen question bala nga ti base mangin problema nang inyo sini nga pag-upod ang lain-lain ninyo nga pagtuluhan ang inyo sini nga relihiyon. Sa akon sini nga maginikanan do medyo hindi giniya amo ni kadalom ang problema pero sa ginikanan sang akon sini nga bana amo na daw big issue gini pero nalampuasan to namo. Improve namon sa ilang ati wala na ya kay sa ngalan nga isa man lang ka Dios ang amon sa ginatuuhan. Pero amo ni Miss Jazz ang pinaka big blow gid sa amon nga pag-upod sang bana ko atong time nga nagka-affair siya sa iban nga babae. Kaya masakit pa kay ako ang katapusan nga nakahibalo. Kiti wala ako gani nagpati Miss Jazz mo. Tub-tub nga ang naghambal lagi sa ako na ako si mismo kaugalingon nga iloy. Sa ulihi naghambal gid ko ni sa akon siniya nga iloy. Nga hindi ko gusto jump into conclusion bala. Gusto ko makit-an gid. May proof gid ko bala Miss Jazz. Ti amo to ang mismo ang akon sini nga utod nga lalaki, amo gid ang akon sigong konsabo. Ti kay may salakyan man kami Miss Jazz pero galing kay ti kilala na ang salakyan namon sang bana ko. Kay ginsunod ko gid Miss Jazz ang bana ko. So ang amo sini ginhimo, nag-arkila kami Miss Jazz ang taxi. Upod ko ang akon sini nga utod nga lalaki. Kag sa malipot nga pulong Miss Jazz didto ko gid nga nadakpan ang akon si bana nga tuod gid man gali. Ang ginhambal sadto sa iban nga wala ko ginpatihan nga nagpati lamang ako kag na-alarm ako sa ang iloy ko nang naghambal sa ako. Ni Miss Jazz sa prangka nga sugilano sa malipot nga pulong nauyo gid ang amon sini nga pamilya. To the point nga gusto ko na sadto nga magpakig bugras, malayas kami sa akon duha ka mga kabataan. Dali na lang to, Miss Jazz, mga mid-2021. Isang time nga gina-pandemic pa kita. Ako yung Miss Jazz, doble pa tong akong siniya nga, nga kalbaryo. Wala labot sang pandemic. Kalbaryo, kuya to ang akong sininga feelings, emotions ko, kay grabe gid.
Abi ko anay gani sa nagliga na tuig, maano na kami. Bulagay kami sang bana ko. Galing kay sa prangkang Sugilano Miss Jazz, ginhatagan ko man siya sang tsansa. Masakit isa-isahon ang mga nagkalahnabo. Di ko na Miss Jazz pag specific sa imo, pero nauyugid kami tanan-tanan. Ang akon siniiya nga pamilya, ang pamilya sang bana ko, ako kag ang akon sa bana kag amon siniya duha ka mga kabataan. Pero sa grasya sang Dios, Miss Jazz, kapasalamat ko kay ti na nalutas namon ini, nalapawasan namon ini sa bulig man sang isa ka pari, Miss Jazz, nga best friend ko gid. Halin sang dalaga ako, kay active ako sa amon sini nga simbahan. Ang isa ini ka pari nga ni Miss Jazz nga among akon sini nga daw kaangay nga spiritual counselor ko. Ano ko man ni siya, isa sang akon sini nga mga ginakabig best friend man sang ara kami sa college. So bangon sa iya sini paglaygay man sa akon, nagpagpangamuyo, amo ni Miss Jazz na pabilin ko nga nangin intact ang akon sini nga pamilya. Apisal sa mga pagtilaw na amon sini nga naagyan. Kaga bangod man nga kati nagpromisa man ang akon si banda, no nagluhod gini siya Miss Jazz nga sa akon sang patawad, kag gapangayo sa akon nga hatagan ko siya sang tsansa. Sa karon Miss Jazz, mga isa na katuig abi madumduman ko ni sakit gyapon, pero bangod kay ti sang time to manog manog December na to ti gahilibion ko nga siling ko ma-December kami nga kay nag-anugig ko ya Miss Jazz na naugig ko sa amon balay. Upod ko ang amon si mga kabataan. Temporaryo ako nag-estar sa akon siniiya nga mga ginikanan. Dugay lang to kaga nampawan ko Miss Jazz. Kaga tubtob nga ti natabo ang amon si pag-upod sa liwat kay gintagaan ko sa sang tsansa. So far, sa karon Miss Jazz, wala naman ako problema kag napamatud-an man, ginpamatud-an sang bana ko at nagbago na siya kag ang promisa niya kay hindi na niya paghimuon kay ti bangod tao man lamang siya. Kag kon iisa-isahon ko Miss Jazz, daw in fairness sa bana ko, daw maintindihan mo man siya bala? O galing kay ti ara na natabo na to kag para sa ako niya dako gid to nga sala sa amon sininga pag-upod bilang mag-asawa. Pero sa grasya sang Ginoo ti nakapatawad ako Miss Jazz sa karon ikaduha na ni namon nga Christmas nga daw para sa akon bala Miss Jazz. Ang una to nga Christmas last year daw ka meaningful gito sa akon kay abi ko ana hindi na kami makahiwat sang Christmas together as a family. Kisa subong samtang ginasulat ko ini puron-puron mang luha sa akon si mamata. At the same time nagayuhom kay ikaduwa na ni namon nga Christmas together pagkatapos na natabo itong unos sa amon sining pag-asaway sa akon bana. Miss Just tubtub lamang diri ang akon si pagsaysay kabay panganakoan man sa leksyon kay inspirasyon ang tagpadala si Roda, 46 years old sang Sagay City. Amo na sa ambahanon ginatawag ano gani na the person bala nga ikaw ulihi nga nakablo and then let me be, don't let me be the last to know. Di ba may ambahanon na nga don't let me be the last to know. Hindi ako paghimuang nga katapusan nga tao nga makaibalo sang natabo. Kasi ikaw gid amo gina kay ikaw yang katapusan na kaibalo. Angel mo man ang imo sini nga Iloy no kang imo sini iya nga brother who stood by your side. Agon mapamatud-an pero ti by God's grace nakapatawad ikaw. Amo nang pinakaimportante sa tanan nga nakapatawad ikaw sa imo sini nga bana. Well, all things work together for good. At least sa subong ano ka mo, no? Ginatagan mo siya sa another chance. Kasi amo man ang gusto sa Diyos sa aton mo, no? Kung pwede pa lang kaya kita mapatawad, mapatawad gid kita ya. Kaya ang Diyos gani amo man ang ginahimo sa aton. He is a God of many chances. Ang chance naton nga magbag-o. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid Roda sa Sagay City sa imo si matahuman nga kasaysayan.
Wala kita sa panahon, but before that, arian na yung aton si Words of Wisdom. Precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Galatians, chapter 6, verse 9. Dila nagasiling sa English nga pulong. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Ang paghimo sa mga maayo. Hindi kita makapuyan, hindi kita maguntat sa paghimo sang maayo. Sa aton si maisig ka pareho kung ano man dala nga dapat ginatong himuon bilang mga kabataan sang Dios. Kay mag-aabot ang panahon, ang proper time nga we will reap a harvest sa paghimo sining mga maayo bilang mga Kristiyano. We will reap a harvest if we do not give up. Wala kita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time. Na inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radyo at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers